Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpanamati, region-wide, mga pangalakad kita sa Nabilin, sa Kaunas. 3 minutos karon nga lang, Biyernes, Friday night, petsa 30. Katapusan nga adlaw, katapusan man nga petsa, bulan sang Setyembre. Isang tulog na lang, buwas pagbugtaw naton, bulan na kita sang Oktobre, Oktoberfest, Maskara Festival na sa syudad sang Bacolod. Ato nga Christmas countdown, 86 dias na lang ang nabilin. Pasko na. Pag may nabilin, pakita nga bali 93 dias. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Sa Biyernes man naton sa nga pagpangalagad sa kinahanglan liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sa nga mga correspondent. Sa pagdurong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry sa aton sa kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sinimata kag durunggan oras sa kagabiyo ng aton sininga Patrol 1. Brabado Patrol kay napanaganabiyon sa pilakabahin sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat kay himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Why naman ginapangayo arang aton sininga Patrol 1 Brabado Patrol Zel Mirador mag-responder back to back sa aton nga piloto Action Ninyo Bugina. Ato mga pagbantay sa mga updates sa balita national, international. Just in report, breaking news, flash report. Kinatutukan rin na ni Action Andy Pensor Lisay. Dama kita sa aton siling mga technical partner di sa Studio A. Master control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Nelmar Madara. Backup din sa aton nga IT expert Christian James Binaras.
Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Sinansang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Orade sa ato sa nga Chief Engineer Noel Piñala. Pagkakanta ng inyo sinalagad. Ang inyo silang naman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa Nabilin. Isa ka oras na pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ay, Patrol! Ang akon nga ihada kag ihado si Mac Agot bao nagalantaw sa atong siling nga Facebook Live via streaming. Ang mga greetings nyo karon kag panamyaw tagaanta na karon chimpo kag ligwa. Palihog lang sa mga nagapag-greet sa atong siling nga Facebook Live via streaming. Ayok ko lang sa inyo ano gani like kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Karon kadlaw September 30, Biyernes, soft opening sa Maskara Festival. May mga kulo konsyerto kag may kulo kalingawan dira sa New Government Center. Ara da nagahilira ang tanan nga pagkaon, isda man kag manok kay nasal. Ara da nagahilira sa kilid sang New Government Center. May nabutan dira dako kag malapad nga stage. May nagakulo konsyerto da kag nagakulo kanta. Sabay pang magapadayon ang lakat sang panahon nga mangin Mayo. Although kaya na nga tulad ni plano pa nagtulutalitis ano. Pero karong nga gabi gini siya gahomta nga mangin Mayo ang lakat sang panahon, and hopefully sa unang adlaw buwas sang Maskara Festival magapabor lang ang tiyempo nga mangin Mayo para nga everybody happy. Alin sa umilinom kakadto sa Barog Kaon, kakadto sa mga konato na mga lalo negosyante nga area sa Kagabihon. Happy Maskara in advance. Para sa mga Bacoleños, balik kita home. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa STL Tatro karon kadro aton nga i-recap. Sa mga nagataya sa Loto 645 kag 658 nga resulta lawagon taman ina karon dugay-dugay. Happy birthday gali karon nga adlaw sa amon mapisan kag mapinaranggaon nga barangay kapitan sang Panokoy Kap Yolanda Bibing Noble. Nagahiwa sa kadlawan karon gid nga adlaw. Kap, happy birthday ha. More life, good health, and God bless you and your family. Alin sa imong mga nagapalangga, pumuluyong pahano ko inon. Ayos, ginapaksyonan talang gali sa tanan nga mga himata, kakilala, kaparintiyan, abyan ni Maninay Didita Diding Sumatra. Ni siya ang nagtaliwan, nagligad nga adlaw ang lubong na tarana buwas alas 2 sa Maaw Public Cemetery matapos ang alauna nga misa dira mismo sa iya pulian sa diin ginahaya ang iya bangkay Hacienda Ropina, Barangay Alianza, Bago City.
Nagaupod kita kag nagabuylog kita sang kalisod sang pamilya Sumatra, pamilya Urdon sa pagtaliwan sang akon Maninay. Bisan na ano gikinakasako sa aton nagkadto kita bisan paano sa katapusan nga pagkakataon baw Tagalog bisan sa katapusan na ng antes malubong si Maninay Diding Sumatra sa katapusan niya nga palawayan nakalantaw man ta sa iya no masubo pero pagbuot na gid man ni Lord siguro kuwaon ka makapahuway-way na si Maninay Diding Sumatra. Nagkadto kita kinasahaya ito bisan kadali lang kulugag may patani sa una sang mayo pa ni si Maninay Diding hindi ko ni malapatan ang iya siling mga lawg-lahog blasamon kag ang pagyuho masami ni Maninay Diding Sumatra. So nagabuylogi kita sa kalisod sa pamilya Ordon kag pamilya Sumatra. Kay Maninay Diding Sumatra, may you rest in peace. Kag sa mga nagapulaw-pulaw dira no, sa haya ni Maninay Diding Sumatra sa Hacienda Rufina, Barangay Alianza, may gabi rin dara sa inyo kag kapasalamat kita gali kay Boy Buena Fe kag kay Manang Maria Fe Buena Fe no bisan paano tinag-accommodate nila sa aton kaina duha ka kabataan ni Maninay Diding yang mga pamilyada. Salamat gid sang inyo dira nga accommodation. Kag wa sila gali ga untat siya. Padayon sila nga nagapamati kag nagaupo diri sa aton nga pagpangalaga. Ay si Maninay Fe Campaniel nagabuylog man sa kalisod sang pamilya ni Maninay Diding Sumatra. Lobong ya buwas no alas 2 after sang misa alauna nga hiwaton man mismo sa iya sininga puluyan ang lubong ya dira sa may Maaw Public Cemetery. Bisan paano nasa kadali lang nakalantaw man ta kay Maninay Diding Sumatra. Hindi na maglain buot sa ako na. Nara na sa sulod sa iya sining palawayan at least nakali man ta kag nakalantaw man ta kay Manining no Maninay Diding Sumatra. So happy listening din sa mga taga Hacienda Rufina, Barangay Alianza, Bago City, sa mga taga Central Maaw kag sa mga taga Barrio Maaw blada damo man ta listener glida mga pamilya magbanwag glida damo man ta no. Salamat gid sa inyo nga pagbuylog kada gabi diri sa inyo palatuntunan. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time alas 10:09 na. Ay inyo greetings na karon na dugay-dugay arat sa dahon ta na ha. Una kabayan sa ato sa Malaga, di-check ta ato sa nga Patrol 1 Bravado Patrol. Ibaloon ta ang sitwasyon sa Metro Bacolod karong gabi. Ibaloon ta ang sitwasyon sa soft opening sa Mascara Festival. Ibaloon ta kung diin ang destinasyon subong ni Aksonsel na Minardo. I understand kung hindi ko magsalara sa aras subong si Zelda sa New Government Center. Kaya doon dragin kayo ng sentro sa observation nyo sa aton sinipapalagad action report afternoon na edisyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol!
Patrol Field Report. Yari sa Action Cell, Minardo. Observation report sa patrol. Cell, may gabi. Were you? Kasinalik, mayang gabi. Yes. Were you? Okay lang ito, Doktor. Do okay lang? Oo. Kung kagina daw, mga ano pa lang. Kung kagina, ang mga tao, ibutang ta mga 50%. No? Subongga na 50%. Oo. Nakatapos ng traffic sa buong isa, mabuhat na gid-actionary na mo sa ni oras. Ito, medyo nadamo-damo na good ang mga kauturan natin na diri sa Bacolod City Government Center. Oo. Dapat subo nga man na diri actionary. Ito mga dagat mo. So, aman to kaginagamit sa may upper east na lang, iba na isinila, gapal, sinisang ilang ang mga solusyon kaysa diri. Kagati sa pagalibot natin sa mga sesko, di walang win diri sa may hugod, no? Bangladesh sa mga BCGC. So, sa likod at sunuri, kay kalabangan, trikring nga kalulaan, is mga sinasalan, di mo, sa puno-puno, agad, nagayaw-ayaw, pinapagita, ng mga kautunan sa iba sa ilang mga pestuhan, kaya iba pinagyo kaya ang isa kang kiyosko dapat sila na rin. Zel? Kamusta ang mga kiosko? Damo gusto mong kwanda, customer? Damo kita rin. No, ang Gali ka imong live feed do, live video mo do ka kwanda kahina sa signal na. nagtaklas ako kanya sineret di mapag-ibinin, nakasama ko yung signal. Oo, lag ang imo dira signal. Hindi ko makita, blind man, hindi ko marantaw ang imo dira video bla. Oo, sabi na lang ka, nag-lag. Okay, actionary, kataon. Oh, hindi ka saot kundi ko sa kapundogid. Oo, kaya nagtaklas ko niya, no? Sa baba, kaya nga signal ka dula-dula. O gani mo. Oo, dula sa internet na signal. Pero kayo, sinasitaan sa dali kita minute sa baba, sinire ko, ang kadamuon ng isang tao nga, ang lagi dala sa may ground yung gabi. No, so kayo, ang tao nagdamo iya ragalantaw sa stage o kung ang tao ari nagdamo sa kalan-an kalilimnan da. ang sa may ground stand at sinire ko na po, ano kagkay kagina kami, biskan kami ng media, nag-ayot sa kagina, ang mga kusulod, hindi kami, kung ginapangitaan, yung maskara, na kung mga passes. So, dapat may maskara kahit ito gudang na passes, gusto mag-present ito kay di sa mga media, so hindi makami tagapin, makusulod sa may malapit na sa grandstand, dito, so ang ginimo na mo, narinig na yung kami sa may ground, libot-libot, yan sa mga area, so sinikagat yung bar, kagina sa pagkamangkot, natin kagina dito kay Chris Major Chibuin, nag-direct natin na sa gabilan ng National Eret, pag-iwan ng City Director sa Police, Colonel Thomas Joseph Michael, na mga watay na duraan na nakaligad na gabi si Padre sa Naya BCGC Action Eric. No, kaya po, sa ganyan nakadeploy ng mga police multipliers sa 200 sa bilog, wala pa gatabot ng mag-augment rin, no? Nasabay sa mga mag-augment ng mga kapulisan. Nari diri sa duwa pang 5 4 sa kapulisan 7 na iti sa bilog ng mga kapulisan ang ari diri nga na-deploy sa may Bacolod City Government Center yan subungan action rin. Nakabete rin sa nangyayang programa ito na grandstand kinanong naman ang napalagwaon na dito sa October 1 at na sa October 23 kagati binibigay na countdown na may nakinig sa kick-off na Action Eric. So, sumot sa bago mo na naman gabi, nagadamo dari ang mga tao na nagagabi si Dadri sa may Bacolod City Government Center sa ating mga pagkikira rin sa Pagina. Matawag kag malinong, kalian na sa mga pag-ilaway dito lang nagsipan ng mga instrumento dari parte sa area na Action Eric. Hagato. Buwan, hindi naman ganyan na din mag-focus sa direct ng mga live band nilito siguro sa may plaza nila kaya grandstand na cluster naman dito. So, ang ibang mga mutira natin, dito naman na mag-focus sa Action Eric. Kagato ang mga nagabaligyan rin. So, kagato buwan pa nang ganito lang sa mga public places, especially dito sa may ground, sa BCGC, hindi get pwede rin sa may ground mo mag-inom, magdalang isang botelya inom. Ginasaway din sa mga kapulisan, nagtutulungan sa mga multipliers. Hindi pa pwede, magkapanigarilyo, dari Action Eric, hindi ko makita na nasaway yun, dari sa mga nag-augment,
barangay Perias Lapuneri. Kasi ginapanindong good ang mga kabataan Lapuneri kung bakit buyan. Kaya sa nagligad, pinasampak ng pesto dahil medyo madamo-damo sa mga cases din, mga nagkakalabula ng mga kabataan tungod malikat-likatan sa mga ginikanan. So, mag-amo ni kadakong tao ayaw-ayawan pagit ko mabuyan ng emotion nga bata. Para na lang pasundayan may pasundayan nito subong yung presente ng mga magsarapin na madali subong ang ligtes na nagwao diri sa may Bacolod City Government Center ang nagapitan sa mga matahon dahil makanyag ang magsarapin nga kandidato sa mga magsarapin nasyonal kasi ang nasamay sa mga Bureau of Fire Protection sa may atuban mismo sa government center nagaplas para yung selection area para kung may mga responduhat kagamatalong sa mga pag-responduhat kasubong man ang ambulance naka-standby so dari apat sa ambulance na naka-standby so sa nga Bacolod City Mobile Force Company kasubong yung gabi action area kasi oo kasubong lalo naman sa mga kalabanan sa mga drink ito mga kautunan talaga inom-inom bakit nagamot ang mga palihog lang. Hindi magpatamang kung hindi na kaya ang dapat natin lang. Damo pulis da? Oo. Kung hindi gumano, nakasalakyan ng tugad ng na itulog-tulog sa kanalay pawayan, kinanay ang komisaran na Eric. Subong makitan taga silang bunot, kaya ang salakyan, amo si oras sa kagabi yung Eric. So, ang mga gabaligya dire, makitan naman yung sari-sari dire, no? Ang buhay-buhay na sila liwat, may mga souvenirs naman ng mga baligya. Kasi ang mga fishbowl, nila lang mga saray at sunod, mga magagmay natin. Ito sila din nastal sa likod. Ito sa tandot, pag ito ng mga first ng mga nagabaligya, sinis na mga sapatos, sinilis, ay ba nila ito mangyan na pasugot, no? What na rin siguro, malakay doon sa ilang mga baligya, subong magabi, sunod, no? Oo, wala naman, ang ito, talaga, sa bahin niya sa mga pagtulog at sinisang magkarapos sa bahal o diri sa mayan sa mga pagkakasya. So, kaya naging sa update nato, diri sa may Bacolod City Government Center, may experience dito makita ginagawa sa lipay sa nawong ng aton mga kultura kaya may balik na. Pagkatapos ng duwa na pagalang super nato isang pandemya action area. So, right kita rin sa may Bacolod City Government Center, ano yung inyong action sa June Milardo, unang sa balita unang sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ginaksyon sa Leonardo reporting live dara sa New Government Center. Tiyang kasadyahan nagapadayon dara ang mga sinaot, kinanta, ininom, kinaon para ito sa muna kasentro sa New Government Center sa soft opening sang Mascara Festival. Enjoy lang kamuda ang inom rekta sa tiyan, hindi igid sa ulo. Kaya sigurado ako damo ginadang masipit sa inyo kung pinasaway kamuda kag ginamo kamuda. Damo ito force multiplier kag kapulisan. Balikatan na karon sa Action Cell Minardo sa balik niya sini nga pagpangalagad sa last kag final report sa atong sini nga Patrol 1. Kinatamiya ko lang na si Mr. and Mrs. Ernesto Horilla kag Lorna Mabacquiao Horilla sang Country Homes Subdivision Barangay Alihis padayon nga naga pamati kadagalantaw sa itong sini nga Facebook Live. Dagang salamat kita kay Madam Gloria Dislati Sumbiton family dira sa Valladolid may gabigid, kay Nong Bobby Munoz dira sa Talisay may gabi man, kay Scout Ranger dira sa Binalbagan, kay Elizabeth Gamala, good evening. Pamilya Krauz,
kag sinugbahan ginatamya kamo ni Gamelin Cops. Again kay ihada kag ihado makagot. Good evening. Si Gamelin Cops gali ara sa Kuwait galio. Hacienda Logway sila ay araman si Mario Olvido Aquisa. Ginatamyaw taman dira ang pamilya Tadlan kaga paderna sa Gan Subdivision, La Carlota City na binigay kay Nanay Uye. Wala nagahalin sa tupadya ang radyo kun gabi. Umbaw siling ni Tata Paderna Tadlan. Salamat gid. Sa Barangay Concepcion, Talisay, ginatamya ko lang mga kids ko, si John Ray, si John Paul, pamilya Britanya, nina kay Jing Britanya, kay Dobby John Gallego Casilagan, mayang gabi, kay Ronald Torino, sa mga Torino family dira, sa Magalion Cadre, Remias family, nina kay Ronald Torino, kay Athea Kim Eriman, mayang gabi, kay retired Police Colonel Placido Hintulayo and family, dira sa Sumag, happy listening dira si mo, sir. Kay Beth Butal Filayo sa Binarbagan, kay J.R. Pabalinas Paragiton, dira sa Bago City, tamyaw lang si Ding Pabalinas. Ni Colonel, retired Colonel Placido Hintulayo, happy Maskara Action Eric, pare, balik yuhom kuno. Ay, balik yuhom. Roby Argenti de la Luna, pa-check attendance lang, no? Si Roby kag si Lobic de la Luna sa Barangay 30. Sa Barangay Tangob, para si Sebastian Andrade. Si Nanay Evangeline, si Bibing Artos, puro kay Sano Alihis, kinatamya ka mo ni Evelyn Sinaon. Jerry Giliego, kay Jerry Gilego, Hilogo, no? Jerry Hilogo sang Hinigaran. Pamilya Miraflor, kinatamyaw kagid ni Karen Miraflor. Rolim Malabago, may gabi kay Toto Rolim Malabago, ha. Kay Ruther Kirk Lorenzo Olmido sa Escalante, pa-check attendance na siya, ha. Sila ni Aprik Mandiuya, Helen Isko Sarita sang Morsya, kag kay Similia RG, may gabi gid sa Sambelin sa si Sally Auki Di Sosa. Okay? Ara na sa unang report kika sa First District. As always, Aksyon Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Nelson, good evening. Yes, Aksyon Eric, mayong gabi kaga sa aton sa mga kaksyon, mayong gabi gid mayong opening salbo sang October 1 nga Super Maskara. Soft opening sa bara sa NGC, wa. Amo gani man. Kaya nga mo police di daw boss makadto da. Ante may augmentation. May augmentation man ang pumo ti. Ti pilang pulis nga ipadala sang Calatrava di sa kwan sa. So parang nabalang ko Aksyon Eric, tatlo mo. Tatlo. Ti kada banwa sudah guro to tatlo guro. Depende guro sa Kadamoon. trend sang sang PNP personnel sila mga stasyon. Okay. Kaya Calatrava ti gamay man ni damo pagani ang personel ng tubuso kumpara sa Calatrava. Gani sabagay. Oo. So depende na kung pila ka bilog ang ma-augment dira kay ti full force man ang preparasyon sang sang PNP para sa kapistahan sa sa security. Security, no? Para matawhay man ang paglagulagaw tabla. At siya ka malagaw next week? Depende Depende. Depende schedule mo? Depende sa schedule, malusot lang tada. Ate, sige, good. May timpo, aragit tada. Sige. So, ang balita, Aksyon Eric, sa karon nga gabi, bawat mayo ni nga balita, kay walay labot nga aton sini kapulisan sa Banwa Santo Buso, nagapanakop sa mga violators, so kung yan nagapakaon na sila sa mga gagmay nga mga kabataan, mga diker,
nga mga kabataan, so meaning kung magdi ka nag-edad mga 5 anyos, 4 anyos, mga kabataan, mismo nagapanguna si Police Major John Ray Batadlan ang nagapanguna sa pakaon o feeding program nila para sa ila sining activities ang PNP Tubuso upod man ang niyasida sa amo iyang programa Action Eric. Kaya labot sina gin-interview man naton si Police Major John Ray Batadlan ini mayangot man sa ilang ginpatigayon nga mga checkpoint sa Banwasang Tubuso kag ilsa sa ila sini nagapanguna ang dakop sa mga motorista labi na gid sa mga motorsiklo sa anti-mapler na bla wala hindi yan naka-design para sa mga motorsiklo kagasuno sa iya nag-average sila sa kada nila operation sa checkpoint sa Banwasang Tubuso may mga 5 kabilog tub 7 ang ila sini nga madakpan nga nakabayular labi na gid sa mga motorsiklo nga open mapler ang ila sini nga madakpan masami sa mga motorista Action Eric. Karing kabahin sa pahayag ni Police Major John Ray Batadlan ang OIC sang Tubuso PNP sa interview sang Action Radio. Traffic ordinance ng Banwasang Tubuso which is ang pag-implementar ng anti-modified or open type maplet. So anong usual nga mga violation sir ang na-commit sa mga motorist naton while you are conducting some checkpoint? Helmet, wala ORCR, no driver's license, So mo to Action Eric ang kabahin sa pahayag ni Police Major John Ray Batadlan sa padayon nila nga pag-conduct sang checkpoint sa may Banwasang Tubuso. Balikan ta ang Banwasang Calatrava timayo ayon nga balita para sa kapulisan naton. Ilabi na gid ining 3 naton ka mga pulis nga gin-reinstate na sila Action Eric matapos nga ini sila ang gin-suspende sang ombudsman. Okay. Tungod sa kasong pag-read nila sa isa kapuluyan angot sa illegal nga droga. Okay. So karon formal na nga nakabalik si Police Lieutenant Colonel John Joel Sabay Batos-Batusan, ang former hipe diri sa Banwasang Calatrava, si Police Staff Sergeant John Mara Ponsica Palabrica, Police Corporal Nier Ribas Gilarman. Muning 3 ka mga pulis diri sa may Banwasang Calatrava kag si Lieutenant Colonel Batos-Batusan wala naman sa dire. Ining 2 nga si Palabrica kag si Gilarman ang karon na manoga duty na kag buwas most probably ini sila magabalik na sa ila sini nga mga mother unit o kon sa ila sini nga station dire sa may Banwasang Calatrava matapos nga ini sila ang nagdaog sa kaso kag sa ila sining appeal sa Office of the Ombudsman kay ang unang suspension sa Ombudsman Action Eric tani after December pa ni sila makabalik sa ila sining serbisyo matapos nga ini sila ang nag-file sa ila sining motion sa counter nila sa suspension nga ginpanaog sa Ombudsman tin medyo madali sa karon ang ila sining pagbalik para sa ila sining serbisyo. So balik trabaho ining aton 2 ka pulis diri nga si Police Staff Sergeant Palabrica kag si Police Corporal Gilarman Action Eric. No, so amo ni ang pila ka mga balita, impormasyon nga aton sining mga madulong. Congratulations gali sa ginpatigayon kay nang friendly game sang basketball sa tunga sang Philippine National Police kag
Paris Press diri sa halin sa siyudad sang San Carlos kag Calatrava, Action Eric. Medyo masadya kay nang hampang kay ti nagintra ta SPNP. Ba? Do pulis ka mo kuno abi. The police magkukunabi. Ay, ka magpulis ah. Ha? Ay, ka magpulis. Amo gani kay ti gabok man mo. Mo. Te, Ati daog eh. very good. Daog. Ting score subong 2-0 na. 2-0. Kadua na magdaog ang PNP. Very good. Ti balos lang kamo mga fadera. Sunod Wow. nga pang napog mo. Oh. So muna ang pila ka mga balita diri sa Banwa sa nga Calatrava kag ang culmination kay nasa nga Civil Service Commission diri sa may Banwa sa nga Calatrava, Action Eric, no? Ti medyo matulutawhay nga aton sini area lagid man sang man nga mga dalagko nga mga panghitabo so far sa sini nga kagabihon. O puli magapadayon nga mga tawhay kag ang tsimpo naton dire medyo matawhay kag ara si Twinkle ito staro. Kaya maayo ang panahon sa karon nga gabi, Action Eric. Wala sa indikasyon nga may pagtupa ang ulan sa area naton dire sa may Calatrava, Tubuso, kag San Carlos City. Report gikan sa nauna nga distrito sa Negros Occidental. Ka-aksyon nyo Nelson Patinyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Ayos, salamat kinaksyon sa Patinyo reporting live gikan sa First District. Siling ni Vanessa Mayo niya, good morning and happy Friday, Action Eric. Bao da gusto ko magpauli sa Mascaraba. Ara gid ko da sang 2019 Mascara pero ginulan permi. Please Lord, let it shine this year. Siling ni Vanessa Mayo. Leia kag Donald Kabasagan family, happy listening kay Ginny Osiser da, may gabi. Mr. Mrs. Lowe di Paulan family, sa mga Dungganon boys dara, may gabi gida. Roberto Hiraposco Carvalho. Sa mga Carvalho family sa Haba Kanduni, may gabi dira sa inyo. Sa kay Earl James Vocablo Sr. Kamonitor kay Gotok na magpa-NGC. Diri na lang kami mamonitor. Mayong gabi, siling ni Earl James ka Vocablo Sr. Butchoy, good evening! Kay Jocelyn Song Comedya dara sa Barangay 12. Kay Jane Hisolgon and family. Kay classmate ko Ramil Pagsabiron dira sa Valladolid. Marilo Baron sa Binalbagan, good evening. Cristina Salvador, Inday Blasa dara kada ha. Si JJ Ribadomia Bugyas. Araga pa urok-urokid. Tamya lang si Joel, si Jovi Ribadomia Bugyas. Arlene Bailose sa Sumpay. Mayo lang dira nga pagpaurok-urok kag pagpamati sa Aksyon Night Patrol program. Sakay Joe Oliveros Jr. Kay Toto Babit Tatabungkay da, may gabigid. Kay Madam Vanessa kag Doc Matmayo, again, may gabigid dira, no? Barangay 10 gali si Jocelyn Song Comedya. Barangay 12 man niyang ako, no? Barangay 10 gali si Jocelyn Song Comedya. Natipyada lang to, ang imong numero, Arlene Bailhose Sumpay, good evening. Pakibati sa papa ko, Wilfredo Dagino. Happy birthday, sir. October 2 in advance. Advance happy birthday, October 2 kay Wilfredo Dagino. Alina kay Dana Dagino. Ang greetings. Ayos. Alin sa First District, sa Iluhantang Second District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Aksyon, Night Patrol, Field Report. Ari si Aksyon Roger Gotib, line number 2 sa report. Jer, may gabi, please kami. Yung sa aksyon na rin, maing gabi sa aton mga ka-aksyon, mga balita aksyon na rin, ikan din sa may norte nga sa probinsya na American sa aton siling area of responsibility. Wala pa ginaksyon na erection development, kag ma-identity sa itong suspect ba na natabo sa shooting incident kagabi, nga sa riin natiruhan kagapatay ining si Jomari Matarong, 40 anyos sa edad, kag residente sa Barangay Makiling, nga tingin report naton kagabi, nga tigin tiro ini siya sang wala pa may baluan na mga o konway mo lang ang suspect panay pa investigasyon sa kapulisan. Ginatinguhan pa sa kapulisan nga ma-review ang available nga CCTV sa lugar. Rin sa may Dalan Maranyon, natabo ang among incident tubang sa isa ka gasoline station nga may ara man suno sa report nga CCTV. May mga report nga nakasakay sa motorsiklo ang suspect, pero may ara man balita nga nagsakay sa isa ka van, pero hindi pa rin masigurado sa kapulisan. Pero pa sakay Police Lieutenant Colonel Roberto Iñape sa bahin sang motibo tigilan sa personal grudge bangod nga pero pa sakay Police Lieutenant Colonel Robert Iñape ang suspect o kunang biktima na may kaso ini siyang murder, pero na-dismiss kag may ara pagid ka mga iban pa mga kaso nga wala pa man to ma-specify kay validate pa kay gina-consolidate pa sa pulis kaya wala ini ma-file sa fiscal ang mga kaso suno sa report sini isang biktima nga si Jomari Matarong. So isa sa mga rason kung nga ang nalantaw at personal grudge ang motibo kung nga ang inisya ang tiro kagin patay nga wala gid pagtagaytan sa nga mabuhi aksyoner tungod kay halos isa ka magasin ang ibubo sa iya to sa pagtiro sa iya kagabi pasado alas 7. Stable naman to si ma'am atong na igo pagid sang stable nga ti matugong magkutani ito sa gasoline station nga nagadunganay sila sang biktima sang natabo ang pagpangluthang. Now, sa lugar na ito, report sa Gapo, sunod sa Sagay, gindako pang isa ka wanted person nga may kaso qualified theft. Ini ang ginoperate man kahapon sa hapon sa may Purok Malipayon, mga 5 pasado ang takra sa barangay Janay, sunod sa Escalante. Ang gindako, gindakilala kay Danje Delfin E. Sanchez, ang 39 anyos sa edad, kag residente sang Dalan Osmeña sa barangay Poblasyon 1, diri sa sunod sa Sagay. Ini kabahin sa implementasyon sang Manad Charlie Operation sang mga katapo sa kapulisan sa siyudad sang Sagay sa pagpumuno sa gyapon ni Police Lieutenant Colonel Roberto Iñape. Ang ining warrant of arrest kagin serve sa suspect ukol sa akusado. Ini ang ginpirmahan ni Honorable Judge Catherine Go, Presiding Judge ang RTC sa San Carlos City, kag nakapet sa Agosto 29 tuwing 2019. 40,000 ka pesos ang bill recommended para sa sininga na akusado, kag matapos nga gipay baloman sa siya sininga kinamatarong bilang akusado. Ini ang gipay naloman sa medical examination kag karon naka-detain niya sa bahin sang Cadiz City PNP ukon sa Sagay City PNP Custodial Facility. Now, ato ba lang gin-report na ito Eric nga isa ka persona nga sa diin may kaso ini siya nga homicide nga sa diin ini siya tubong sa Kabla sa Davao del Norte, pero may kaso siya sa Mandaluyong. Ini si Roger Galan i Rubihes, 50 anyos sa edad, nga nitibo sa Tagum City, Davao del Norte. Pero nalakpan siya dito sa may Hacienda Santa Ana, Barangay Ernest Bonifacio, sunad sa Cadiz. So, tungkol kay kaso sa Mandaluyong, kay ina, turnover siya no, sa
kung ginabiyahe siya pakadto dito sa Mandaluyong, agod nga at tumangon niyang kaso dito sa bahin sa RTC Branch 208, Mandaluyong City, kaya siling warrant of arrest permado in Robert Judge Esteban Tacla Jr. nga nakapit sa September 18, 2017. So, turnover siya in good physical condition. So, maning ato madulong ang report, balita informasyon, gikan diri sa may syudad sa Cadiz, kag syudad sang Sagay, ginatamyaw talaga si Bigota Marcelino, Villarmia, yan nagapamati da sa may barangay Pele sa syudad sang Bacolod. Para sa Action at Patrol, ini sa Action Roger Gutibig report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon Roger Gotib gikan sa segundo distrito. Mayong gabi dira kay May Flores sa Alcantara, nagapaurok-urok siya. Sila ni Dana Dagino, Joan Bailoses, sa mga Bailoses family dira sa Abada, Iskaya. Anong dira nga pagpaurok-urok kaga dira man sa Suela kag Batik family, pinatamya ka mo ni Teresita Batik Suela. Kay Primo Noel Magbanwa Lagos, manan dira nga pagpaurok-urok pamati sa Aksyon Night Patrol program. Kay Maninoy Maing kag kay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota City, manan dira nga paurok-urok pamati. Sa Luwanta report ni Aksyon, BJ Pasibli, gika naman sa sininga area of responsibility. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon, BJ Apasible, line number 3 sa report. Jay, may gabi, Pisamin. Mayong gabi aksyon na Eric sa aton sa ninyo nga mga ka-aksyon nga nagapamati no sa aton sa nga pagpanagal sa siniyang nga gabi natin maulano na aton sa nga tiyempo diri sa may ikalimang distrito sa aton sa nga probinsya. Anyway, aksyon Eric Aristado ang isa ka 38 anyos na lalaki bangod sa paglapa sa RA 10591 las 6:55 kainasang aga Setyembre 30 2022 sa may bahin sang sitio Kadlum, barangay Kadlum 3, sakop ini sang barangay San Agustin sa Banwasang Isabela. Ginkilala ang suspetsado sa kay Ronald Cancelo, 38 anyos, kasado, kag residente sa nasambit nga lugar. Ginaresto si Cancelo pinagi sa isa ka search warrant angot sa paglupas sa RA 10591 o kung ining illegal possession of firearms and ammunition na ginpirmahan, ginpapanaog ni Honorable Cyclamen Fernandez, ang presiding judge sa RTC sa may bahin naman sa La Carlota City kahapon nga adlaw. Ginpatigayon ining search warrant kay Cancelo sang gintingog nga porsa sa Isabela PNP kag mga katapo iya sang Nokpo. Nakumpiskar sa mga kapulisan gikan sa paginakop ni Cancelo ang isa ka unit sang kalibre 45 nga pistola, isa ka magazine sang kalibre 45 kag ini ang loaded sang 5 tanan ka mga live ammunition. Kag man recover man ang mga otoridad gikan sa suspect ang 16 tanan ka mga live ammunition nga nasulod sa isa iya ka coin na purse. Suno sa kay Police Lieutenant Dante Malinario Action Eric ang Deputy Chief of Police sang Isabela PNP kung mahubog ining si Castello ginaaligar nga nagapanaya ini siya sang iya sining armas luthang rason nga nag-request ang aton sining kapulisan sang search warrant sa korte batok sa sining suspetsado. Gindala ining si Cancelo sa kustodiya sa Isabela PNP kag sa karon apang ginsaylo ni siya sa may kustodiya naman sang CIDG Negros Occidental Provincial Field Unit. Yari ang tayag ni Police Lieutenant Dante Malinario sa aton sini nga interview. May mga complaint naman sa iya nga ibetan nga mahubog sa kung napanayan-nayasan. At pag iyan man isang safety ticket ano kanina? Operation, sir. Operation
Kusubong nga gusto kaya ito ni sila sa CIDJ. Ah, okay. Sir, din yung sir gindakop, sir, sa balay gid nila? Yes sir, yes sir. Dito ginila itong gin-serve siya balay. Sa Ikadlong, sityo Ikadlong, 3 barangay sa Nagustenda. Sir, ano na yung kaso niya, sir, nga pagkatubangon niya? For violation niya sa R18591. Sir, why man siya mga record dira nga iban sa station? Mga siya may mga complaint na siya sir nga muna nga may mga tao na sa dito nga gin-trip niya na pa-record. Ganyan sa ato nga suspect muna na ato nga mga visit. Kung sa din nag-apply kita sa SW paging grant ng court. Sir, ano na yung trabaho niya, sir? Muna yan, negosyo man na kung ano man ang mapa nila. Ang mapangabuyan. Nabatian ang payag sang Deputy Chief of Police sang Isabela PNP. So far, muning madulungtang nga balita para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Sa aton sa nga mga ka-aksyon, happy weekend. Ini si Aksyon VJ Pasible. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Salamat kay Aksyon PJ Apasible gikan sa 50 Street. Mga natipo niya sini nga mga aksyon balita. Dali lang kay antes sa Lotto result, i-recap ko anay ang tatlo ka draw sa STL. First draw kay na 21-13, 21-13. Ang second draw 21-34, 21-34. Bo nagriti ng 21 ba? Third draw 20-14, 20-14. Ari naman ang resulta sang 645 jackpot prize, wala sa may nakakuha, 10.8 million pesos. Resulta 645, 32, 33, 31, 16, 3, 18. Kalira ba? 32, 33, 31, 16, 3, 18. Resulta naman sa Lotto 655 jackpot prize, wala sa may nakakuha, 97.7 million pesos. Resulta 658, 53, 25, 30, 14, 18, 35. Again, 53, 25, 30, 14, 18, 35. Ayos! Magabalik ang inyo sa ring aparatutura ng Action Night Patrol. When we come back, balik ka report sa ato sa Patrol 1 pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Sample. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlogan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlogan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo bakal silpur kay ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihe nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela sa buong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong duan ma'am na kay Jan Diaz kag sa tanang gina-invite lang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa tumalagad last kag final stress sa palatuntunan. Balikan ta to sa nga Patrol 1 Bravado Patrol. Balikan ta ang report ni Aksyon Jal Minardo sa balik niya sini nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action sir, sa balik report, please come back. Action na rin, din pahayag ni Police Major Ricky Goheng, wala man sa mga malaing mitabo, pang-record sa Bacolod City Police Station 4, sa pagkaulog sa Mascara Festival kick-off sa Lubong Subong Gabi, sa September 30, 2022. Apang sunod sa hepe nga mayara false alarm sa ina nga ginaligar sa kabomba sa daan nga salakyan sa syudad nga nahamtang sa parking area sa BCGC matapos nagpakita sa indikasyon ang C9 dog sa explosive ordnance disposal. Palayag ni Goheng nga ginusplikar man sa EOD nga posible contaminated lamang ang salakyan sang perfume upon mayara sa mga nabilin nga pulbura. Dugang panigohay nga yara sa ostenta ka police personnel ang na-deploy sa karon sa BCGC gikan sa mga police station sa syudad kag posible magadugang ang augmentation sa masunod nga semana sa impormasyon na gikan sa Bacolod City Police Office Headquarters. Nagpahanugyan man si Gohe sa mga ginikanan nga hindi gid pagpabayan ng ilang mga kabataan bangod madamo katama ang tawo sa area nga posible mabudlay pangitaon kung ang mga ini ang madula. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Santon Plus Herbal Capsule kuno sang anti-inflammatory
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat, Gate Patrol 1. There you have it. Ang magpalagad sa Action Night Patrol program sa Biyernes sa mga edisyon, liwat ini magatakop, balik naman ini buwas. Ato sa nga mga patrol, yun na reporters in action nga napalagad karon nga gabi, Aksyon BJ Apasible, Aksyon Roger Gutib, Nelson Pateño, Aksyon Zel Minardo. Back to back sa itong piloto, Aksyon Ninyo Bugina. News Center, Action Defensor Lisay, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Binares. Transmitter dito naman sa Control Tower, Barangay Tarok, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan sa mga Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyo alagad. Ang kurman sa siling palatutunan ng Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling. Adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.